Yun size kay 7 sining tuig. Barangay Council sa Barangay Caravala nagpangabay nga ibalik ang Army Detachment sa ilang nga lugar. Sa Balita National, National ID pwede na ma-download kag ma-print suno sa PSA. Samtang radio vlog timer sa Iloilo Pilason bangod ging pulihan kastigo matapos ang iya sining nga programa. Mga gagabakolod, mga gagabugos nga bahin sa Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw Sabado, Oktubre 8, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang balita. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na Good morning sa atin sining mga ka-aksyon. Of course, sa atin sining Facebook Live viewers, mayang aga dira sa inyo tanan. Kay Sir Melily Uligo, ara na, dira sa may Bunny's Cafe. Good morning. Anniversary lang na subong. Oy, te, happy anniversary, dira sa imo. Pila na sila ka-years man? Mga 2, 3. Abi ko 1 years pa lang. Kay, Sa Dagro sila nga lugar. Nga yung sailuan lang subong bla. alright. Kay Toto Balolot, bayang agaman, tabyaw nila ni Sir Melili Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, of course, kag Doc Matt Mayo, Ma'am Jinky Dalagdon, Noel Amar, kag Alex Monteza, mayang agaman. Ray Flores Barrioga, good morning man. Kag kay Rachel Fulhensya sa Sana, mayong agaman. Kita mo na da? Yes. Di na. Oy. Si Lester Ray Benitez, good morning Mandira. Oy. Yeah, good morning kuno sa kay Ayesa May Katagi Benitez kay sa anak na si Aya Fire Benitez. Yes. Thank Thank you you so sa much, stars. Ngayon padala, ha? Thank you, good Lester. Stand by sa aton mga balita lokal. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling, it's getting loud. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, ginpahayag ni 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Aravalo nga ang inkwentro nga nagluntad sa siyudad sa Himamaylan ay ika-39 na nga inkwentro nga natabo sa Region 6 kag 7 sining nga tuig.
Suno kay Arevalo, ini ang nagapakita nga agresibo ang tropa sang militar nga matapos ang insurgency kag ila ginahimo ang ila trabaho nga lagso na makatapos ang New People's Army para mainganyo nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Gindayaw naman ni Arevalo ang ginahimo nga trabaho sang katapos ang militar kag ang ila pagresponde sa mga kaangay nga sitwasyon. Nagpasalamat man si Arevalo sa mga pumuluyo nga padayon nagapakig-angot sa militar ka naghatag impormasyon agud mapadasig ang pagpangita sa ginatiniran sa mga NPA. Ginpahayag man ni Arevalo nga base sa ila monitoring, mas nagahuyang ng puwersa sila grupo kag ila ginabantayan ang posible recruitment ila patagiyunon sa mga eskulahan, ilabi na sa pagbalik sang face-to-face classes. Nag-request ang Barangay Council sang Barangay Carabalan sa local government unit sa siyudad sang Himong Maylan nga kung mahimo ibalik ang detachment sa Philippine Army sa ilang nga lugar. Ini kasunod sa nagluntad nga engkwentro kag nag-apekto sa linibo ka mga residente. Sunog kay Puno Barangay Mildred titular sang may detachment sadto sa ilang nga barangay, tuman kalinong kag katawhay sang ilang komunidad bangod nga natahap ang pumuluyo nga maggamo. Dugang pa ni titular wala man sadto nagatinguha nga magsulod sa ilang lugar ang mga rebelde nga nagatugas ang kahangawa sa pumuluyo. Ginpalabot na sang barangay kay Mayor Raymond Tungson ang inang nga concern apang sunog kay titular, madamo pa sang ginakonsiderar ang LGU sa pagpahamtang sang detachment. Nagalaom si titular nga bangod sang nagluntad nga engkwentro, mahimo sang mas epektibo nga estratehiya mga otoridad para mapabili ng peace and order sa Barangay Carabalan kag kaiping nga lugar. Wala pa nagauntat ang hot pursuit operation sang militar sa tuyo nga manakpan ang mga rebelde nga ila nakaengkwentro sang nagligad nga adlaw Oktubre 6 sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sang 303rd Infantry Brigade, luyag sang militar nga makumpirmar kung anong nga grupo ang ila nakaengkwentro kag ang rason sa ila presensya sa Barangay Carabalan. Dugang pa ni Pasaporte, ginatinguan sang militar nga hindi maulamid ang pumuluyo rason kung nga ginainganyo ang nagatiner malapit sa encounter site nga temporaryo maghalin sa lugar. Ginklaro pa ni Pasaporte nga wala sang konfirmasyon ng report nga may napatay sa enkwentro bangod wala sang body count o kung nasapwan nga bangkay sa lugar. Samtang ginpahayag sang Philippine Army nga wala sang nasamaran o kung napatay sa ilas nga hanay sa amo nga enkwentro. Emosyonal naman nga ginsaysay ni Vilma Amasan, 59 anyos, ang sitio Campayas, Barangay Carabalan, siyudad sa Himamaylan. Ang ila na eksperyensyahan matapos maipit sa enkwentro nga nagluntad sa ilang lugar halin sang kagahon sa Oktubre 6. Sunod kay Amasan, las 4 sang hapon sa nabatayan nila ang tuman kabasko nga pagsigabong sa mga kanyon kag tuman kalawig nga pagpaarak sang luthang. Dugang pa ni Amasan ang ila balay malapit mismo sa encounter site rason kun nga wala sila gilayon mag-evacuate bangod nga delikado ang ilang sitwasyon. Upod ni Amasan ang iasawa, duha ka mga kabataan kag duha ka apo. Suno pa kay Amasan, Webes ang gabi wala sila makapanyapon bangod man sa kahadlok. Kapit sa kabuerta namon ang nag-abong-abong sa alas 4 na yan. Sa kagahon? Hindi, sa hapon. Gagapon sa hapon. Mas hindi ka nila gabong sige-sige na sunod-sunod? Oo, gakurong ang lupa na sir. Gakurong ang among balay eh. Pati inyo balaga tayo? Oo, katayo. Gigya kayo pwede. Naku, hindi rin sa kalsada. Dila kalit sila. Sundin nilang na tira. Galit dito na yon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vilma Amasan nga taga Barangay Carabalan. Nagpasalig man si Mayor Raymond Tungson nga nakatutok ang local government unit sang Himamaylan sa pagbulig sa mga lehitimo nga evacuees sa syudad bangod sa nagaparayon nga hot pursuit operation sang Philippine Army kontra sa mga rebelde. Suno kay Tungson, nagahulat ang syudad sang mando gikan sa militar rason kung nga hindi sila dali-dali nga makasulod sa Barangay Carabalan kag magpatigayon sang social services program o kung rescue operation. Nagapangabay naman si Tungson sa pumuluyo sa Himamaylan nga magpangamuyo, magkalma ka magbinuligay. Si Tungson ang yari karon sa regional ako nayaran man sa nagatinpermi sa Regional Evacuation Center nga nagapanguna sa pagtatap sa mga evacuees. May ara pa kami dutay nga ginamonitor nga instructions kami ng Philippine Army kaya hindi kami maka-full blast ang among movements because also restricted kami kito may ara pursuit operations, may ara pa sila sa ongoing operation dito sa area, no? So we're just coordinating with them for the meantime. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Raymond Tungson sang Banwa akong syudad sang Himamaylan.
Tubtob karon wala pa magkabalik ang salesman sa Tobacco Corporation sa Police Station 8 nga biktima sa pagpang-hold up sa tuwag Tubre 1 sang hapon sa NHA Village, Barangay Panucoy, Siyudad sa Bacolod. Sino kay Police Major Johnny Puerto, hepe sa Police Station 8, affidavit na lang ni Jason Masangke ang kulang agon mapasaka nilang kaso nga robbery hold up. Sino kay Puerto, kilala nila ang motor kag kilala naman nila ang duha ka suspetsado nga nag-hold up kay Masangke. Sino kay Puerto, may kaparehas nga kaso ginatuba ang duha sa Police Station 7. Nabalaka naman si Puerto nga posible himuon nila liwat ang pag-hold up kung hindi gilayon madakpan na. Ginpaalerto naman ni Puerto ang tanan nga police station sa modus kag identity sa mga suspetsado. Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa takda nga Las 6. National ID, pwede na ma-download kag ma-imprenta. Samtang radio block timer sa Iloilo, Pilason, bangod ginpulihan, kastigo matapos sa iya nga programa. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. Oh, sige. Good morning, Action Eden. Ano mahambal mo nga kita na yung ma-print sa aton nga? Pwede na tayo ka-print sa aton national ID. Ate, kung kita ma-print, pwede ma-edit, pwede. Pwede guro, no? Kay... Pero doon nagligwat naman ang hambal ni Laksyon Boy. ano naman ko, no? Nga, di ba kayo una-una, sila ito ma-print. Oh. Door-to-door ang pag-deliver. Oh. Subong i-download na. I-download Tapos mo. i-print mo. Hindi na sila guro kasarang. Tipos do matagaan naman kahigayunan ang mga modus scammers. Basi pala, pila ka bilog nga national ID gusto mo? Pulo! Okay, pulo! Print, pulo! Yan ang gusto mo, churas na sila, ID mo. Ano gusto mo nga address da? Ano gusto mo nga itsura? Ano gusto mo nga pirma? Kaya ang, kuha nyo daw, ang tsura, kuno sa national ID, kuno sa tag-iya, kuno do, dalangulango, kuno mo. Yes, so iban. Ano notice mo, Action Boy, magpungko ko. Tingala ko gani, kinga, hindi man makapoy, gid bala ang mga nagabantay. Kaya laka lang man, kadamos ang lugar. Ipag-picture, okay, picture. Ay, wala 1, 2, 3. Iba ka kiyong pa. Basta ang instruction, hindi ka mag-smile. Oo. Hindi ka lang mag-smile. Ay, kung nag-smile ko, wala lang goon to. Bala ka mo din. Sige. Grabe na. Hindi nagurutod nila masarangan. Hindi nila masarangan mag-deliver na kaya akong to. Ano po ko itong bulan, nagpa-national ID. Mas tas mong wala mangyapon. Wagid. Si Lester Giligina, no? Salamat kay Duat sa stars sa padala. Basta makikita na sila ni Kona, ni malapit Ayesa. na lang talaga. Ha? Malapit na. Sa kay Ayesa, kay si Aya Fire. Yes. Ikaw bala, lakat ka man to bala? Masakay, kuya. Miss Jenke de Alagdon, good morning.
Si Miss Josephine Lacson, happy weekend man sa imo dira, ma'am. Yes, kay thank you so much sa 200 stars. Yes, salamat gid Miss Josephine. Good morning dira kay Rodolfo Lacson. Good morning. Happy listening lang dira sa Kay inyo. Governor Lacson. Of course, kay Patrick Lacson. Yes. Patrick Lacson. Sino ba yung mga Lacson? Sino pa nga man Lacson da? Good morning sa tanan nga araw sa Lacson Street. Yes, kag sa Lacson Extension. Salamat. Lacson Extension, oh. Ay, good morning. Ruby Jane de La Paz, good morning man sa Antipuesto, Alcabasa kag de La Paz family. Kag sa mga little girls niya nga si Precious Kyle kag Angel de La Paz from Barangay Singkang Airport sa Purok, Rosal. Good morning. Eve Rose, Patigayon Balolot, Evelyn Sinaon, Jonalyn Ninial de Cripito. Good morning ano kay Edgar Cepeda, RR Joy kag John Dexter Celis. Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, adlaw kuno ga monitor. Salamat. Sige. Kay Mama Angela Gayondal Castillo, good morning. Dira sa may bangga Totong 1, Barangay Felisa. Sa kay Ma'am Luisa Melos, good morning, Yes, Ma. good morning. Sila Sir Melchor. Pakanta sila gulos mo sa church ay. Kay Teacher Romela dira Arevalo. Kay Kuan Man. Ano ni gani? Kay Teacher Romela Arevalo, kay Tita Shello, kag kay Excelfe. Good morning. Good morning. Sad. Okay, sige. Good, wala? Okay na. Sige. Good morning dira sa akon nga ihada kag ihado vlog hapon nagmaninoy ako sa kasal vlog. Ay, hala, bongga. Galit no, nagmanino. Patanaw sa Are, picture mo, be. si ihado ko Arlene Buerom kag ihada ko Jean Buerom. Oo. Abi mo nung nami pag ito kapon, kay may kuan mo may mga royal guard wala do ano na panawag na ng basta may mga marines Saint Raj. may mga marines wala da kami maagi magsulod sa reception. Abi mo na no. Ano? Nagasaot ka magsulod magresepsyon. Oy, hala. Bongga. Imagine nabi si Action Boy abe. Paano ka magsabi? Sampol, be? Ano tong music na mo taman nang nablang hindi pa ito nga Tagalog nablang ng Wala, hindi disco. mascara. Ha? Hindi lang mascara. Hindi mascara. Nagsaot sus. Atis magsugod pinapalamalhas mga akon nga. Nga, dagi kulbaan ka. Sinisang partner ko, classmate ko lang partner ko man mo. Ito yung mga classmate anay kami, batch kami mo. Kaya mo ni nga si si Jean Buerom is batch 81. Si Arlene Buerom naman niya, batch 80. Pagulang sa amon 1 year. Ting batch nila tumanto kag batch man amon eh. Ay, bongga. Ay saot, yes, pag yung entrance, saot mo. Tema, ano yung sampol, be? Tika sampol, why music? Wala eh. Acapella. Dawgin kuan ako. Sinikon di ko pwede nga ma-recite lang kuya, samtang lakas. Recite mo yung spoken words poetry. Ako lang maghita, bala. Kasad. Di ba? Pero anyway, nakaya man Very good. Ano na iya? Kag way ka tumawian Wala ko na. Very good Na-apply mo kita mga training. Ay, intunan ko sa imo, na-apply ko gid do. Amo na yan. Ko napuslan ko man giling na tundo. Wala video. Yan na magwa na sa. Magwa lang na viral na one of these days. Stand by sa mga balita national. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on
Radio Philippine Star Time, las 6:24, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sa Philippine Statistics Authority nga pwede na ma-download ang digital version sa National Identification Card. Ginpahayag man sa PSA sa tanan nga mga negosyo kung mga nagkinahanglan sang ID nga ang electronic version sang PhilSys ID ang lehitimo kag dapat nga batunon bilang valid ID. Dugang pa sa PSA nga ang e-Phil ID dapat matunon bilang opisyal nga government-issued identification document sa isa ka tawo para sa mga transaksyon sa tanan nga national government agencies, LGUs, government-owned and controlled corporations, government financial institutions kag pribado nga sektor. Pilaso naman ang isa ka radio block timer matapos ginpulihan kastigo sang 4 ka mga lalaki sa Luna Street sa La Paz, Iloilo City sa Biyernes. Ginkilalang biktima nga si Flo Hervias nga nakaangkon sa pilas sa magtimbang nga kilay kag baba. Madasig naman nga nagresponde sa lugar ang Disaster Risk Reduction and Management Office ng Iloilo City kag ginbulong ang pilas ng biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan sa La Paz, bago lang ginatapos ang block time program sa biktima sa isa ka estasyon sa radyo sa syudad kag masakay na kuntani sa motorsiklos ang hinali lamang ipalapitan sa 4 ka lalaki nga nagasuksok sa hoodie kag naka-face mask kag ginkastigo ang biktima. Nakadalagan ining si Hervias kag nagpangayos ng bulig sa radio station. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung bala may angot sa trabaho pagkastigo sa kay Hervias. Nagpatiga naman sa pursuit operation ng mga otoridad sa wala pa matumod ng mga suspetsado. Gin-report sang Philippine Coast Guard nga may 4 ka barko sang Chinese Coast Guard ang nakitaan sa palibot sang Panatag Shoal. Sa ginpatigayon nga aerial surveillance, nakitaan nga nakaposisyon ang 2 ka Chinese Coast Guard ships sa sulod sang Panatag Shoal, samtang ang 2 naman ang yara sa Gua. Wala naman sa may natabo nga pahangkatanay sa tunga sang Coast Guard sang 2 ka pungsod sa natabo nga inspeksyon. Samtang, gin-report naman sang PCG nga 30 tubtob 40 ka Pinoy fishing boat ang nakitaan sa lugar. Ginainggan nyo man ang mas maramo nga lokal nga mangisda nga mag-agi sa amo nga rota. Gindayaw naman sa United Nations High Commissioner on Refugees ang Pilipinas sa pagtinguha nga himuon safe haven ang pungsod para sa mga refugees kag vulnerable groups. Sa isa ka pahayag kadungan sa pagsapol kaupod si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Switzerland, ginpahayag ni UNHCR Filippo Grandi nga makadalayaw ini kag dapat sundon sa mga Southeast Asian countries ang ginahimo sa Pilipinas. Samtang kalakip sa gintalakay ni Remulla kay Grandi ang humanitarian priorities kag iban pa nga inisyatibo sang Pilipinas. Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Santa Ernesto Maceda Jr. Kagin reappoint naman si Nelson Celis bilang commissioner sa Commission on Elections. Ang appointment papers ang duwa nga permado sa Oktubre 13 pagwa lamang kahapon Huwebes sa media. Akon sang dasatong Huwebes nga adlaw sa media nagapakita nga sila ang magaserbe tubtob Pebrero 2029. Sa isa ka statement, ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga iya ginaabi-abi ang bago nga mamiyembro sang poll body nga mo ang magakumpleto sa 7-member NBank nga ginabugusan niya kaupod sanday Commissioner Socorro Inting, Marlon Casquejo, Al-Aimi Ferolino, kag Ray Bulay. Samtang ginpahayag sang COMELEC Chairman nga ang expertise ni Celis sa information technology ang makatag sang dako ang kontribusyon sa policy direction sang komisyon sa palabuton nga automated election. Nag-resign bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board si Attorney Chaloy Villacaria Garafil sa pwesto kaginbato ng posisyon bilang officer in charge sa Office of the Press Secretary. Bulan sa Hunyo sang ginapoint si Garafil bilang chairman ng LTFRB. Si Garafil ang nagserbe man sadto bilang service director sa Committee on Rules sa Kamara kag prosecutor sa Department of Justice kag State Solicitor sa Office of the Solicitor General. Ginpasakaan na sa Hong Kong ang sweldo sa mga foreign domestic workers. Kalakip na ang mga Filipino sa ilas ni nga pungsod. Ginpahag ni Department of Migrant Workers o kon DMWD Secretary Susan Ople, isa kagatos ka Hong Kong dollars o kon katumbas ang 750 pesos ang dugang sa minimum allowable wage sa Hong Kong. Sunod kay Ople, ipatuman ang saka sa karon nga bulan sa Oktubre. Kaya iya pangipahayag nga mangin 4,730 ka Hong Kong dollars o kung 35,475 pesos na ang minimum nga bulanan nga sweldo sang Pinoy domestic workers. Nagalambot na karon sa 180,000 ang kanamuon sa mga OFWs dito sa Hong Kong. Sa katapusan nga balita national, nagkigunong sa mga Thai ang Philippine Embassy sa Thailand kasunod sa nagluntad nga pagpanglutang sa isa ka daycare center sa Nong Bua Lampu Province nga nagpatay sa 38 ka mga persona.
Sa isa ka statement, ginpahag sang embahada ng gobyerno sa Pilipinas ang nakibot kag nagakasubo sa makahalanosbo nga panghitabo. Samtang ginpahag sang embahada nga nagapakig-angot na sila sa otoridad kag sa Filipino community sa Thailand agon may buruan kung may naulamid nga Pilipino sa atake. Dugang pa sang embahada, nakahanda sila maghatag sang bulig in kaso may apektado nga Pinoy. Action Radio Philippines Standard Time, Lasay sa 29. Happy birthday lang danay kay Sharina May Coloso Maulod. Bata ni siya ni Kumari Tubi Kubla, Virgil Ligaspi Coloso. Alright. Utod, sister, Sa imo nga soon to be ihada. soon to be ihada si Kashmir. Yes. So ini siguro yan may kuha ni siya may bana kay maulod ng iyang apelyido. Happy birthday Sharina May Coloso Maulod. Happy birthday to you. Yes. Good morning dira kay Stella Maricelis, kay Mario Olvido Aquesa, kag kay Ernie Odasco Lidas. Good morning. Mga ka-action ninyo mapatiyan aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion. Upod ka-action, Art Tayhupon. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension.